kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Pamuno sa bitaw na patag nga wala sila sa may pinilian sa pagpatuman sa towing kag clamping ordinance. Kaya ginapatuman nila bisan sagwa sa Hall of Justice samtang nagahinyo pa sa exemption ang mga abogado sa konseho. May report si Nico Delfin. Sa sesyon sang Konseho sa Bacolod naduso ang proposed ordinance nga maghatag sang pahanugot sa mga lawyers kag court employees sang Hall of Justice nga makaparking sa Gatuslao Street. Suno kay Councilor Renesito Novero, masami nagakaapektuhan ang court proceedings sa Lebina kung wala sang maparkingan nga lugar ang mga abogado. Amo nga naghinyo sila nga makapark sa kilid sang dalan halin sa intersection sang South Capitol Road kag Gatuslao Street hasta na sa dalan antes sang 888 Chinatown Square. If you would know, me included, and maybe Attorney Gutierrez, our SP Secretary included, at the same time, we are victims of lack of parking spaces. In effect, clients are victimized. In effect, the administration of justice are delayed, Your Honor. So if you would know, the second issue raised by the Honorable Member Flores that this seems to be an exclusive privilege for lawyer. Not necessarily, Your Honors, because when lawyers park there, it is not for their own personal necessities. It is for the necessities of their respective clients, which are private citizens. Pero para sa pila ka mga katapo sang konseho, dapat anay ini nga matun-an ilabi na nga may ginapatuman nga towing and clamping ordinance. Suno kay Councilor Alvictor Espino nga pamuno sang Committee on Transportation and Traffic, may natalana man nga experimental traffic rerouting sa Gatuslao Street nga isa sa maapektuhan kung matigayon ang 5 ka mga dugang nga route extension. In my interpretation, Mr. Chair, we are committing an act of class legislation to favor one group, Mr. Chair, over the others. There is a clamor also adjacent to the Hall of Justice with regards to also pertaining to their customers, so to speak, Mr. Chair. Gani samtang pending ang resolution, ginpasalig man ni Bacolod Traffic Authority Office Head Patrick Lacson ang pagpatuman sang towing kag clamping operation sa mga area. Patag ni Lacson, wala sila sang may ginapili sa pagpatuman sang ordinansa. Pero hindi man malipod nga nagahatag sila sang konsiderasyon, ilabi na sa mga yara sa emerhensya. Wala gina pinalian nito. In fact, I have been questioned about that. So, kompleto mo kami sa data, may mga pictures. No? Sa records ang bitaw, nagalabot sa kapin 110,000 ka mga salakyan ang nagabiyay sa Bacolod kada adlaw. Pero masobra lang sa 7,000 ang available nga parking space sa syudad. I-implement kinadayang towing. Kung may double park, kung may illegal park, hindi na pwede. Paano kung regular, kung consistent kami? So I think it's a gray area on our part because we lack the third party towing services. Duma pa lang ilang tow truck or tatlo. Karon nga nagahilapit na ang Paskwa, magatala na man sang dugang nga traffic personnel ang bitaw malapit sa mga malls agud mapahagan-hagan ang pag-uot sa mga salakyan. Nico Delfin para sa DGCast Negros.